Nakumpiskar sa Regional Civil Security Unit 6 ang ginabanta masobra 20,000 pesos nga balor sa mga unlabeled firecrackers matapos ang ginpatigay nga special inspection sa mga balalagyan sang palupok sa Arevalo o Arevalo, Iloilo City. Sa interview sa Bomba Radio kay Police Colonel Romeo Galgo Jr., Acting Chief sang RCSU 6. Iyagin pahayag nga wala man sila sa may nakita nga nagabaligya sang illegal nga palupok. Apang ilagin kumpiskar ang wala sang label nga manufacturer. Bangod kay ginakabig ang mga ini nga illegal. Suno kay Galgo ang ini nga tikang ginahimo sang unit. Agod mas siguro ang seguridad sa mga magabakal kag magagamit sang palupok subong nga holiday season. Ini agod mas siguro man nga wala sang may ginabaligya nga mga illegal nga mga palupok kag ginasunod gid sa mga vendor mga protocol sa mga otoridad. Magluwas sa mga naka-display nga palupok kina-check man sang ahensya ang mga papeles o permit sa mga balaligyan. Pahayag pa niya nga nagapadayon ang ilang inspeksyon sa mga balaligyan sa palupok agod nga malikawan ang mga peligro dala sinika nga isang sunog. Ma'am, nag-inspection kita sa mga hapon, mga 2 p.m. and onward sa area sang Arevalo. In order naman tanan yung mga documents. However, may mga nakita lang kita ng mga minor violations just like yung mga unlabeled na mga products. As to the illegal firecrackers and pyrotechnics devices na ginabaligya, why kasing natano, why kasing mga plapla, why si mga Goodbye Philippines. So usually ang na-confiscate natin to mga unlabeled lang na mga products.